sa kalipay ukon sa kasuko, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang pamilya karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya karon. Maayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Yari naman kita sa aton programa Ang Pamilya Karon. Ako ang inyo abiyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia sang Daughters of St. Paul. Kag sa gihapon kaupod man naton diri ang aton matutom kag maukod gid nga pari si Father Francis Perez, Kuraparuko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan. Apang antes kita magpadayon, ginatamyaw ko diri si Father Francis sang isa man ka maayong adlaw. Maayong adlaw, Father Francis. Maayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan. Yari man kita sa aton nga programa Ang Pamilya Karon. Kag sa gihapon ang aton kaupod, aton mapisan nga partner sa kahanginan, si Sister Nina, kag simple ang aton nga mga technician sa sini nga estasyon, kag sa inyo tanan, palangga namon nga tagpalamati sa kahanginan. Yari naman kita karon sa programa naton, ang palatutunan sang panimalay. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton mga pamilya. Special nga pagtamyaw, ilabi na gid sa tanan nga mga matutom nga nagapamati kag nagaupod sa aton sa sini nga programa. Karon nga adlaw tagaan naton sang panahon kag atensyon ang sulat ni Lani na hanungod sa problema sang iya abyan nga si Elena. Upod kay Lani kag Elena, aton ipangamuyo ang ila bug-os nga pamilya. Mangamuyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya, ang aton mga amay kag iloy sa matag pamilya. Ginaampo namon sa imo ang palaligban sang abyan ni Lani nga si Elena. O Ginoo, tuburan sang himpit nga paghigugma, ipadalang imo espiritu sa paghiusa sa matag pamilya. Kabay nga sa tion sang pagtilaw nga nagaabot sa mga pamilya, dugang panimo nga ibubo ang imo grasya. Paagi sini, maeksperiensyahan sang kada isa sa pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa hunahuna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sang bag-o nga kusog ang matag pamilya para ining mga pagtilaw sa kabuhi, mangin oportunidad sa pagtubo, sa pagtuo, paglaom kag paghigugma. Initanan amon ginaampo paagi sa imo anak nga si Jesucristo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Aton karon pamatian ang pagsaysay ni Lani sang palaligban sang iya abyan nga si Elena, nga gindangop diri sa aton programa. Aton ini pamatian pagi sa isa ka drama. Magasunod man dayon ang mga advices ni Father Francis. Tawga lang ninyo ako kay Lani. Ang kasaysayan nga akon ipasakop sa inyo matahom nga palatuntunan, iya sang akon amiga, si Elena. Matawhay ang pagpuyo sang akon amiga nga si Elena, upod sa iya mabuot man nga bana nga si Lito. Halos wala sila sang problema tungod maayo ang ila relasyon sa isa kag isa.
sa pagsugod ko gid. Uy, Elena! Nabatian ko nga duha na kabilog ang anak ninyo ni Lito. Lani, kamusta ka man? Matuod din na lan, duha ng amon anak ni Lito. Uti, din ka subong nagatrabaho sa balay nagaasikaso sang mga bata, kag sang mga buluhaton sang isa ka iloy kag asawa sa sulod sang balay. Uy, pwede ka man nga makatrabaho bisan may bana ka na, kag kabataan. Isa pa, dalag ko naman na sila ho. Pwede ka man nga mangin working mother. Love, ilang tawa ba lang mga bata? Dalag ko na sila. Mayong pagpadako kag mag-asikaso sa ila. Nakita ko kung paano mo sila ginaatipan. Kag ginapalangga. Kag amuman sa akon. Gani ila inggid ko na ari ka sa balay Hindi bala? Love? Hmm? Dalag ko ng mga bata. Kag mga mabuot man sila. Ano abi kung magtrabaho ako? Para nga makabulig-bulig man ako sa imo. Kung mo silang desisyon mo, okay man lang. Basta unahon mo gid sa pag-asikaso mga bata. Wala naman kita sa problema sa ila Sugod sadto, nangin masako na si Elena sa iya trabaho. Kag tunga na lang sa iya oras ang ginapahanungod sa ila balay kag kabataan. Isa ka adlaw sina. Lito, kuntani. Tama na ining aton duha ka kabataan no. Hindi na naton pagdugangan pa. Mabudlay ni. Tungod nagatrabaho na ako. Kag mabudlay man karon nga panahon ng pangabuhi. Okay. Ano ba ang dapat nato nga himuon? Agad nga hindi kita mabudlayan sa pagpadako sa ila. Maayo gid kun hindi na sila masundan Agod nga aton man mahandaan ang ila maayo nga boss damlag. Maaplano nato ng ila pagdako. Kag mapabistihan sila sing maayo. Mapakaon sing husto. Kag mabantayan pa nato ng ila pagdalag ko. Okay, mayo pa ng plano mo nga ina. Ano ka lang suggestion mo, na desisyon mo? Agod man likawan naton nga magbusong pa ako liwat. Ano abi kun magpabasektomy ka? Ano? Oo. Hindi na ako gusto nga magbata pa Dapat nagkadto ka na sa doktor. Agod nga maumpisahan ang procedure sa imo. Gintuman ni Lito ang suggestion ni Elena. Apang sang pagligad sa mga binulan, sa pagpadayon ko. Ano bala ini? Malain ang pamatsyag ko. Gasakit ang ulo ko kag dumasuka ako. Siguro, kulang na ako sa pahuway. Ano abi kay sako gid ako sa opisina Mapahuway anay ako Ligdason. Mapacheck up ako sa doktor. Mrs., congratulations. May blessing para sa inyo. Maka-baby na kamo sang mister mo. Ano, Dok? Abay, Dok, hindi mahimo ini. Sugiran ko si Miss Lito. Oh, sa ting ka pala magaling. Nagpa-doktor ako ulit. Ano ba lang ginabatsyag mo? Though hindi man gani ako magpati sa findings ng doktor Anong sinisang doktor? Gabusong ko no ako. Isa na kabulan. Ano? Kaya imposible.
Sino nga may sina? Ginluiban mo bala ako? Ha, Elena? Lito, wala ko ikaw ginluiban. Ikaw ang amay sini. Kagula na sang iban. Sigurado si Lito nga hindi na siya makapabusong pa tungod sang vasectomy. Apang wala niya mahang panang-tanan niya ginsiling sang doktor sa side effect sang vasectomy. Kagamoyad to ang gintunaan sang ila pag-away ni Elena. Padre, palihog man laygay, kay ang akon amiga nga si Elena nagapamati gid sa inyo igatugda para sa ila sitwasyon sang iyabana. Madamo gid nga salamat. Ang tagpasakop, Lani. Antes na konsugdan ang aton nga programa subong, nagapatigid ako iya nga ang isa ka abyan, isa ka dako nga regalo nga ginhatag sa Dios para sa aton tanan. Ang abyan nga sa diin wa iya nagapaabot sang bisan ano, ini siya ang abyan nga matutuon nga abyan nga magaunong sa imo sa kalipay o kun sa kasubo, katulad sa sakramento sang pagkasal. Nga may concern sa isa ka abyan nga sa diin may problema kung ano ang maayo nga buhaton. Si Lani ang iya nga ngalan. Lani, salamat gid sa ang imo nga pagpadala sini nga sulat bisan indi iniimo, iya lang sang imo abyan nga si Elena, apang kadako gid sang imo nga mahimo kang mahatag sini sa relasyon sang inyo nga pag-abyanay, ilabi na gid sa sini nga pamilya. Nakita niya ang matahom nga relasyon sa sini nga mag-asawa si Elena kag si Lito, nga may duha ka bilog nga kabataan, kag ang relasyon nga sa diin makita gid sa isa ka mag-asawa nga sa diin nagabuligay para sa kaayuhan sa ilang mga kabataan, kag subong man sa pagpatubo sini bilang matuod-tuod nga mga Kristiyanos, kag subong man bilang mga anak sang Dios. Maayo gid nga magtatap sa kabataan si Elena, kag subong man sa ilang nga balay kag sa iya nga kabataan. Nag-aha siya kay Lito nga mangita sang obra, kag diri nagsugod ang aton nga palaligban para sa ila. Sa bahin naman niya ni Lito, bisan ara siya sa sulod sa ila balay, ang iya bana, ang iya man lang iya nga ginalaygay, kag iya ang ginahatag nga outline para sa kay Elena nga tatapon ang ila balay, asikasuhon ang mga kabataan, ang mga kinahanglanon sini, kag ang iban pagid. So, sa laktod nga pulong, labing hinigugma nga mga kauturan, diri nagsugod na ang palaligban. Ma-practice sila sang family planning. Ano ini ang family planning nga luyag iya ni Elena para kay Lito, kag iya man subong iya nga suggest para kay Lito nga ti mapa-vasectomy siya. Sa malipot nga pulong ano yung vasectomy, luyag niya nga kapunon ang iya nga bana, agod hindi na siya magbusong. Nagpasugot man si Lito, sa sining solusyon nga hindi na madugangan ang ilang kabataan, agod mas mapos man sa ilang adwa as working parents, nagpa-vasectomy man siya o kung nagpakapon. So, binulan na ang nagligad, suno sa sulat ni Lani, nakabatyag si Elena sang lingin sang ulo, lain ng pamatyag, para sa iya base kung bunga lang inisang kapoy, kag nagway sa nagunta dira, kundi nga nagpa-check up sa doktor, kag ang doktor man mismo nagsiling nga, congratulations, nagabusong ka 1 month, makabibi na kamo. Anong reaction iya ni Elena sa good news sang doktor? Nya, hindi mahimo, no? Grabe, hindi mahimo ang iya nga, meaning to say, unwanted niya ang bata niya sa iya sulod sang tiyan, kag amoy na nga hindi niya mabaton ini. At Diyos ginsugid niya karon kay Lito ang sitwasyon nga nagabusong siya. Kag diri ang reaksyon. Akig si Lito, nga ti ginluiban siya ni Elena. Nga mo ining reaksyon ni Lito, bangod kay para kay Lito, nagpakapon siya, paagi sa ukom nagpabasiktomy siya, kag hindi na siya makapabusong. Nga karon nga nagbusong si Elena ang iya asawa. Ang pangduwa-duwa iya karon ni Lito, nga ti maiban siya. Kag ang iya nga ginabusong, hindi iya. So labing hinigugma nga mga kauturan, ano ini?
para sa aton tanan. Kag ano ini para sa mga mag-asawa. Isa ini sang dako ginaton nga tagaan sang importante kag igtalopangod subong sa sining sulat sa aton ni Lani, bisan indi iya sang iya close nga abyan nga si Elena, kay diri nagsugod. Ang suggestion nagalin man sa iya nga pwede man sa maka-working mother, makatrabaho, apang ang solusyon diri agod nga continue ang iya maayo nga pagtrabaho nga hindi magbata ara karon kay nagbusong siya. Lani, akon nga gin-research ang vasectomy, ang kapon sa mga lalaki. Kag maayo gid man iniya iya nga mahibaluan sang tanan, kay ti sa aton simbahan nga iya wa ini ginatugot. Kung sa mga babae iya sa mga asawa, kundi ligation. Ti kung inyo pamadumduman, sino tong Santo Papa sang una nga sa diin ako man gani gin-mentionar sang paghiwat sang piyesta sang Chair of Peter. Kag akon nga gin-enumerate ang mga Santo Papa nga sa diin sa lili sang aton Ginoo, ilabi na gid sa pagpalapnag kag sa pagpadayon sang iya nga misyon nga ginbilin sang iya amay, ang misyon sa pagpalapnag sang pulong sang Dios. Kag akon nga ginsugdan ang pag-recall sa mga Santo Papa, kag akon nga una nga gindumdum amo si Papa Pablo VI. Siya ang Santo Papa nga nahauna nga nagkadto diri sa aton sa Pilipinas. Kag nag-orden sa pila ka bilog naton dinhi nga mga kaparian daw anom sila didto sa Luneta. Kag si Papa Pablo VI nga santos na subong, siya maniman ang nag-una sa ginatawag naton nga ecumenism, ang aton nga dialogue sa mga lain-lain nga relihiyon, kag ang isa nga iya nga ginbalhag ang iya nga encyclical amo ang Humanae Vitae. Ano ini siya? Ang kabilidhon sang kabuhi. Kag dra ginasaysay ni Papa Pablo VI ang pagdumili sang simbahan ilabi na gid sa mga artificial nga pamaagi sa pagpagamay sang panimalay, kag isa diri amo ang mga pildoras kag ang iban pagid para diri. Kadamo man sang reaction ilabi na gid pareho sining ligation kag sa mga vasectomy nga ini nga sa diin masyado karampant subong sa aton nga sosyudad, agod nga magamay ang pamilya kag agod kuno with quotation mark nga masaguran ang tanan kay overpopulation na kita. Kag ginsaysay ni Papa Pablo VI nga isa kadako nga sala ang paghimo sini kontra sa kasuguan sang simbahan. Gin-research nakon sa isa ka medical book ang tinaga nga vasectomy nga amo ining kabangdanan sa pag-away subong ni Elena kag ni Lito. Sa in English nagasiling ini diri, amo ini ang pamaagi sa mga lalaki for sterilizations nga dapat ang counseling is given to make sure nga ang isa ka lalaki kag ang iyang partner do not wish to have a children in the future. Nga ang mag-asawa hindi na sila makapamata sa palaabuton. Kag ang procedure sini, ang pamaagi sini, kag ang epekto sini sa ilang nga paghirupay, kag subong man, ang pangapamaagi nga sa diin ang similya, sini hindi gilayon makatransmit o kung makakadto sa isa ka babae, ang isa, ang procedure, ang small section, bahin, sa ginatawag ini sa mga lalaki, vas deferens, o kung ang spermatic duct. Kag amo ini, ang vas deferens ginakat, ginautod ini, ang small incisions on either sides of the scrotum. Daw isa ini siya ka ugat nga ginautod. Kag pagkatapos sini, ang procedure sini, ginabugkusan. Ang punta kag ang punta sang nautod. Agod nga ang sperm cell o kung ang similya sang lalaki, hindi makatransmit pakadto sa babae kag magdevelop ini nga bata. Amo inang kabangdanan kun nga nga te hindi makabata. Amo ini ang kabangdanan kun nga grabe ang kaakig sang lalaki, sang bana si Lito. Kun nga nga nagbusong pa si Elena, kay nagpabasiktomy man siya, nagpakapon man siya, suno sa luyag ni Elena nga hindi na sila magbata. Kaya mo ina, suno sa sinang medical book nga akon nga konsultahan sini, additional contraception is needed until, additional naton nga pagtanaw, pagkatapos ang pagpanamkon sa isa ka iloy, kinahanglanon gid until 12 to 16 weeks later, pagkatapos sini, kung ang semen o kung ang iya sining similya is tasted to ensure nga ang iyang similya are no longer present.
nga ang sperm cell o kung ang semilya sang lalaki waay na dira kag amo ina nga ang nagbusong ngay mga pagbangduha-duha kay ti amo man ina ang natabo ginutod ang vas deferens ang siling sang iban nga ako naging pamangkutan niya ti padre base kon ang paghigot hindi maayo kag uli ay liwat ang niya ni ang vas deferens kag amo to nga nakalusot kag nagbusong ang iya asawa. Ti ang pamangkot diri iya subong ni Lito nga ang ginloiban mo ako. Kay nakapon na ako nga ang nagbusong pa ikaw. Ti labing hinigugma nga mga kauturan nga ang plano sang Dios ilabi na gid para sa mga mag-asawa kun tani waay gid sang deber ang bisan sin-o bisan sa sakramento sang pagkasal ang Ginoo naghambal gid mismo nagsiling nga kun ano ang higot sang Dios dili pagbulagon sang tao. Meaning to say, ang permanent sang sakramento sang pagkasal, apang ano ang ginahimo iya subong sa mga moderno nga mga mag-asawa, ilabi na gid sa mga bana, agod nga makalikaw sang ilang infidelity, sang iladi katampad sa ilang mga asawa, nagapropose sang diborsyo sa Pilipinas nga malegalize ang pagbulagay sang asawa kag bana. Panumdumin gid ninyo nga ang divorce nga ini na aprobahan na sa reading, sa third reading sa una sa mga kongreso. Kag pagkatapos ini, hold ini nga way pa ini na House Bill. Kay kanami man sang aton mga senador sadtong una nga nag-oppose sini. Kay dapat yung mahibaluan sadtong una, may 4 ini kapungsod nga nabilin nga ti waay nag-approve sang diborsyo ang Roma, ang Pilipinas, ang Athens, kag ang Malta. Ti katon sang ulihi, ang Malta kag ang Athens nagreferendum kag pagkatapos ginaprobahan nila ang legality sang diborsyo sa ilang pungsod. Kag diri man sa aton sa Pilipinas, pending nga waay pa na House Bill. Bangod kaway inagin aprobahan sa mga senador sadtong una nga ang diborsyo hindi pwede diri sa aton sa Pilipinas. Ano ayhan ang mangin outcome sini? Sa sining maabot nga mga eleksyon kon ang inyo nga mga senador kag congressmen magapadayon sini nga illegalize ang diborsyo agud nga maguba ang pamilya. Ti dire ang problema subong ni Elena kag subong man ni Lito. Bangod sining vasectomy nga sa diin gin practice ni Lito agud indi isla magbata suno man sa pangabay sang iya asawa apang nagbusong man siya gihapon. Ti amo ina ang plano sang Dios labing hinigugma nga mga kauturan hindi naton mahibaluan. Kadamo man sa mga iloy nga nagainom sa madamo nga mga pilduras agud indi maporma ang kabataan sa ilataguangkan apang may mga kabataan gid nga nagaporma kag indi mahulog. But sad to say, kun mataw na gani ang bata, dipiktado. Damo sang dipikto sa ilang lawas, damo sa mga kabataan nga nataw nga nagakapot ang ilang mga kamot kag tiil, kag iban pagid nga sahi sini, bangod sa mga pilduras kag iban pagid, ginainom sa mga iloy. Luyag ka mo magsagod sang kabataan nyo, nga sa diin, hindi mapuslan, suno sa panulok sang iban, pero ini sila tao, gihapon nga gintugas sang Dios. Ti isa ini kaleksyon labing hinigugma nga mga kauturan. Kalawig sini kun aton nga tan-awon kag aton nga diskusyonan ini nga mga bagay, pero sa mga mag-asawa may mga procedure kita nga gin-introduce ang aton nga simbahan. Ang natural method sang family planning sa mga mag-asawa, hindi paagi sa mga artificial birth control nga sa diin makapalain sa mga kabataan kag sa mga babae mismo. Batay ko sa gin-interview nakon kagapon nga isa man ka asawa, sinakon, ti ikaw nakapalaygate ka na? Sinaway ako yung nagpalaygate, sin ko ti ano ka lang, may ara gali ko no nga injection, kada imbis nga ligation, gina-injectionan lang, nga gina-injectionan ang mga babae, tapos ang 3 ka bulan, liwat naman agod indi magbusong. Matuod ayhan ini, sa mga mag-asawa kag sa mga asawa mismo nga nagahimo sini panumdumagin ninyo kamugid ang magasakripisyo sang balatian sa uli para sa inyo kaugalingon nga lawas. Mga iloy,
Take care of yourself. Panumdumon nyo gid nga ini foreign bodies. Magsiliko ka foreign bodies. Ano ni mga foreigners? Pangayaw sa lawas. Same ina siya sang IUD. Ang IUD nga ginabutang man sa kinataw sang babae, ginatawag ina siya nga foreign bodies. Kag amo ina siya nga kun ara siya ang presence niya sida nagapump ini siya. Kag pagkatapos abi nyo nagableeding lang kamo, nahulog ang bata. Ti amo ina nga ti siling nakong damo sa mga terminology nga dapat naton kung tani usaron apang ari kita sa hanginan, limitado para sa mga kabataan, kay kabalo naman kita nga ang mga kabataan subong masyado gid ang pagpraktis sa mga bagay illegal bisan pa nga kontra sa kasuguan sang Dios. Gani ginapili talaga for the meantime ang mga tinaga nga mahangpan sang mga mag-asawa mismo, most especially sa mga medical terms nga sa diin aton nga ginausar subong. So, kabay pa, labing hinigog mga mag-asawa. Nga ining sulat sa aton ni Lani, bisan hindi ini iya, kundi iya sang abyan, katahom sini, kag ako nagapasalamat gid Lani. Lani, madamo gid nga salamat. Lito, kag Ilina, kag sa inyo nga tagpalamati, kabay pa nga nakahatag ini sang leksyon para sa aton tanan, kag subong man sa inyo nga mag-asawa. Si Father Francis Perez ang inyo abyan sa kahanginan, nagapaalam sa inyo, kupod naton si Sister Nenia, kag ako nagatamyo sa inyo, kag nagasiling, may God bless us all. Madamo gid nga salamat, Lani, sa pagpadala sang kasaysayan sang imo abyan nga si Elena, kag sa imo man pagsalig sa aton programa na hanungod sa iya nga problema nga ginaatubang subong. Kag paagi sa imo pagpasakop sang imo panaysayon nga ginhatagan sang kabuhi kag ginhatagaan sang panugdaon ni Father Francis. Kabay nga nakahatag ini sang kasanag sa inyo panghuna-huna kag katawhayan sa balatyagon. Kagkabay nga paagi sa mga panugdaon ni Father Francis, maangkon sang mag-asawa ang motivation kag ma-realize nga isa ka bugay ang kabuhi, ilabi na gid ang bugay sang mga anak. Nga ini nagikan sa aton manugtuga nga dapat gid abi-abihon bilang regalo, kag ang pagpadako sa ila isagid kadako nga responsibilidad bilang tinugyanan sang balaan nga regalo sang kabuhi. Kabay nga sa hagan-hagan, mabaton man ni Elena kag sang iya bana ang bata nga iya ginadala kag igahatag nila sa iya ang tanan nila nga pagpalangga bilang tanda sang pagbaton sa sining dako nga bugay sang kabuhi. Salamat man Father Francis sa imo advice sa kahimtangan sang abyan ni Lani nga si Elena. I agree with you, Father, nga si Lani isagid ka matuod nga abyan, kabay pa nga madamo pagid ang mga katulad ni Lani nga may concern kag pagpalangga sa ila abyan kag wala na sa iban nga ginahandom kundi ang ila kaayuhan. Aton dumdumon perme nga ang kabuhi isa ka regalo. Batuno naton ini nga may pagkalangkag suno sa dako nga plano sang Dios sa aton man kabuhi. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, dumdumon naton ang intensyon ni Lani kag ni Elena kag ang tanan nga mga pamilya nga nagapakigbahin karon. Aton man ilakip sa aton pangamuyo ang tanan nga pamilya nga nahalitan sang gyera sa tunga sang Russia kag Ukraine. Kabay magluntad ang paghidait sa sining mga pungsod sa aton man pungsod kag sa tagsa ka pamilya. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin maligon sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Dios non nga amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahulanan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan.
sa pagbulig sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kurtina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen